Ginalauman nga mga dagsa ang linibo ka mga Ilonggo kag mga deboto sa mga adlaw para sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria nga mong patrona sa Western Visayas. Santo ini sa pag-estimate sa otoridad sa subong masako sa pagpatuman sa security kag traffic measures diri sa Iloilo City. Sa bisperas pa lamang kagabi, madamo na sa mga deboto ang nagkanto sa Haro Metropolitan Cathedral kag nagsaksi sa koronasyon sa nga mga milagroso nga imahe. Ginpangunahan ni Most Reverend Marifiel Bibiliones Didi, Archbishop of Haro. Antes ang solemn coronation, ginpatigayon anay ang solemn vesperal mass sa katedral kung sa diin ang nag-preside amo si His Grace Most Reverend Jose Romeo O. Lazo Didi, Archbishop Emeritus ng Archdiocese of Haro. Sa misa, ginpaambit ni Lazo ang dako nga bahin sang pagsabat ni Maria sa plano sang Dios. Pahanumdum ini suno kay Lazo nga mayara kita sang Iloy nga mong nagdala sang kapawa sa tunga sang kadalom mangin sa aton pamilya, katilingban o lubrahan sa pungsod o kon mangin sa bilog nga kalibutan. Amudya ang ating kabuhi sa tilan, kita man may kasakit, hindi malikawan na kita mag-aantos. Pero hindi man malikawan nga kita may kalipay, kag hindi man malikawan nga kita may paglaom. Amudya ang ating kaimtangan sa tilan, sa ating pagsaulog, kang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Naghatag sa aton sang kapawa agad hindi kita magkabuhi sa kadulom. Sa liwan, ginapadumdum kita. Kita ginhalad sa Dios. Kinkonsagrahan kita nga mga anak ng Dios paagi sa lana. Kita man kintagaan sang kandela nga mangin kapawa sa atin pagpangabuhi kang atin nanay. Amo tiyadaan ang atin tinguwaan sa atin pagtubo sa pagtuo nga mangin madalom daan nga hindi kita magkabuhi sa kadulom. Diyan kita magkabuhi sa kapawa. Si Archbishop Emeritus Most Reverend Jose Romeo Lazo. Sa mensahe naman ni Very Reverend Father Jose Alberto Guillen VF, Priest at Team Moderator sa National Shrine of Our Lady of Candles kag St. Elizabeth of Hungary Cathedral, ginpanumdum sini nga nangin mapainubuso ng mahal nga Iloy sang ginpakigbahin sini ang iya anak nga among kapawa sang kalibutan. Ini nga mga kinaiya suno kay Gilgen ang mahimo man mailog sa mga tumulo subong nga panahon pagi sa pagka-masinulondon sa kabubutoon sa mahal nga Dios kag pag-angkon sa accountability sa aton nga mga buhat. Ang kapawa nagapahayag sa kamatuoran. Kapaagi sini mangin klaro ang direksyon sang aton kabuhi. Pasubong ni Maria nga aton Iloy, kinaagda kita sa pagpasugot nga sanagan sang Dios ang aton kabuhi sa pulong sang kamatuoran, sa responsable nga mga buhat kagabuhi nga may integridad. Kabay nga ang mahal nga Birhen sa Candelaria, magtudlo sa aton sa pagdala kag pagsindi sang kandila nga nagapanindugan sa kamatuoran. May pag-ako sang responsibilidad, nag-obligasyon sa paggiya sa mga tao sa dalan sang kaluwasan. Si Very Reverend Father Jose Alberto Guillen. Alas 8 subong nga aga panigayon ng Solemn Pontifical Mass nga pangunahan ni His Grace Most Reverend Marifiel Bibiliones Didi, ang Metropolitan Archbishop of Haro. Subong man nga adlaw magamarka ang una nga tuig bilang Arsobispo sang Haro. Kadungan sini panigayon man ang pagbindisyon sa mga kandila. Sa taong Pebrero 1981, matandaan nga mismo si St. John Paul II ang nagkorona sa imahe ni Nuestra Señora de la Candelaria kadung nga siya nga apostolic visit sa Pilipinas. Si Nuestra Señora de la Candelaria among isahanon nga Marian image sa Pilipinas nga ginkoronahan sa isa ka Santo Papa o kung sanay Santo Papa nga subong isa na ka saint.